I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng warangit pagsinta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, kag sa gihapon, Happy Easter, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian, sa sining aton programa sa karon nga Martes, sa Oktaba, sang Paskwa, sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus.
Daw ano katahom sining nga adlaw ang ginhatag sang Ginoo. Magkalipay kita kag maghinugyaw. Hallelujah. Mga muyo kita karon nga panahon sang Paskwa sang paggabanhaw. O Diyos, imo kami ginluwas paagi sa misteryo Paskwal. Padayo na ang imo pagbulig sa amon, agud madangat man namon ang himpit nga kahilwayan, kag maaguman namon sa langit ang kapupunan sang kalipay, nga amon na natilawan diri sa duta. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 20, versikulo 11, tubtob 18. Si Maria nagatindog nga nagahilibion sa gwa sang lulubngan, kag samta nagahibi siya, nagkuob siya sa pagtanaw sa sulod. Nakita niya ang duha ka anghel nga nagabayo sing puti, nga nagalingkod sa nahamyangan sang bangkay ni Jesus. Isa sa uluhan, kag isa sa tiilan. Nagsiling sila, "Babayi, nga nagahibi ka." Nagsabat siya, "Kay ginkuha nila ang akon Ginoo. Kag wala ako makahibalo, kundi inila siya ginbutang." Sang pagsiling niya sini, nagbalakid siya kag nakita niya si Jesus, nga nagatindog didto, apang wala niya makilala nga si Jesus yadto. Si Jesus nagsiling sa iya, "Babayi, nga nagahibi ka. Sino bala ang ginapangita mo?" Abi niya ang hardinero yadto, gani nagsiling siya sa iya, "Joy, kung ginkuha mo siya, sugiri ako, kundi ini mo siya ginbutang. Kay kuhaon ko siya." Si Jesus nagsiling sa iya, "Maria." Nagliso siya kang nagsiling sa iya, "Rabboni." Kun sayuron, manunodlo. Si Jesus nagsiling sa iya, "Dili ka mag-uyat sa akon, kay wala pa ako makakayab sa amay. Apang kadto ka sa akon kauturan, kag sugiri sila. Bagakayab ako sa akon amay, nga inyo amay. Sa akon Diyos, nga inyo Diyos." Gani si Maria Magdalena naglakat kag nagsiling sa mga gintutunan, "Nakita ko ang Ginoo, kay ginsugid niya ang mga butang nga ginsiling sa iya." Daw ano kasakit patyagon kung madulaan kita sang pinalangga sa aton kabuhi. Kung aton pag-aupdan ang mga disipulo ni Jesus pagkatapos nga siya mapatay kaginlubong, sa sini nga mga takna maintindihan gid naton nga ining iya mga sumulunod, yara pa sa grieving stage. Padayon nga nagkakasubo tungod sang iya pagkadula. Isa na dire si Maria Magdalena, isa sa mga babae nga disipulo man ni Jesus, nga ang kabuhi iya gintandog kaginbag-o. Kag sa sining aton ebanghelyo sa sining nga adlaw, makita naton nga padayon nga ginatransform sang aton Ginoo ang iya himpit nga pagtuo sa iya. Bangod siya ang manginuna nga disipulo nga ginpakitaan niya bilang nabanhaw nga Kristo, kag pagatagaan sang misyon agud ibantala ang maayong balita. Sang adlaw nga nadiskubrihan ni Maria Magdalena nga wala nang lawas ni Jesus sa ginlubngan sa iya, dako gid ang iya pagkabalaka kag nadugangan ang iya kapaslawan, bangod indi na niya makita ang iya Ginoo. Sang nagpakita si Jesus sa iya, wala niya ini natalupangdan nga siya nagali ini, kay abi niya siya ang hardinero didto sa duog nga iya ginlubngan. Tuman gid ang iya nga pagpangasubo kag paghibi. Siguro ang iya mga mata puno gid sa mga luha nga wala na niya makitaan ang dagway ni Jesus, kag ang iya kasing-kasing siya gid kabugat nga nadulaan siya sang awareness sa detalye sang nagakatabo sa iya sa present moment. Apang sang ginsampit na ni Jesus ang iya nga ngalan, hinali niya ini na talupangdan. Na-recognize niya nga ang iya ginaistorya, amo ang iya Ginoo. Kagamo ato ang encounter ni Maria Magdalena sa nabanhaw niya nga Ginoo. Mga utod kagabian, kung kaisa pareho man kita kay Maria Magdalena,
Hindi dayon naton makita ang Ginoo sa aton kabuhi bangod sa mga butang nga preoccupied kita. Kung kaisa, may ginahatag na siya nga dako kag matahom nga grasya sa aton kabuhi, apang hindi dayon naton ini maapresyar. Bangod ang aton panulukan, ang aton vision, ang aton preoccupation, ara lang sa butang nga sa bantaan naton amo ang mas importante. Na-focus kita sa aton lang sariling mundo. Apang kung aton gali imuklat ang aton huna-huna, damo pa kita marealisar nga mas importante sa aton kabuhi, ilabi na gid kung makita na naton ang wisdom sa pihak sang aton mga inagyan. Ayhan, nadulaan man kita sang pinalangga sa kabuhi, kag naagyan taman ang tuig-tuig nga paglalaw, bangod sang ila pagkadula. Malaba ang matinuig sang aton paghibi nga dawala untat. Nagakahidlaw sa ila, kahidlaw nga nagadalom adlaw-adlaw, kag nagadulot sang sobra nga kasakit sa tagipusoon, bangod kabalo kita nga indi na naton mapabalik, makaptan, mahakos, maistorya liwat ang aton pinalangga nga nagtaliwan. Apang, ano nga dako nga grasya nga aton mabaton nga sa piyak sini, makalabot kita sa adlaw kung sa din aton na mabaton sang amat-amat, nga mas malipayo na sila subong sa ila kahimtangan, bangod yara na sila sa luyo sa aton Ginoo. Mga utod kagabian ko kay Kristo, ang mensahe sang kapistahan sang pagkabanhaw ni Kristo para gid sa aton tanan. Ang iya pagkabanhaw, dako gid nga regalo sa aton nga mga gintuga sang amay, nga ang kabuhi umalagi lamang sa sining kalibutan. Pagi sa iya pagkabanhaw, kita gintagaan sang paglaom, nga ang kabuhi naton indi natapos diri sa dutan-on naton nga pagkabuhi kag pagkamatay, kung di may kabuhi nga walay katapusan, kaupod ang aton Ginoo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo